nagapadayon ng palarong pambansa, may natag ng financial assistance ang aton yang provincial school board. And then kabalo kita nga may ara sang lauman nga insentibo pagi man sa imo gin-author kag aprobado nga Provincial Ordinance 2000-217 nga naghatag sa rewards sa recognition sa mga Iloilo provincial athletes, coaches kag assistant coaches. Kag sa sini posible kay subong record nakita naton nga do panguna ang Western Visayas, ang Iloilo ti sige ang hakot subong sang medalya. Ang aton nga mga atleta posible na ganyat pagid nga maghimakas tudo bangod nga ginatagaan sang pagkilala kag rewards and recognition sang Iloilo provincial government ang ilang nga paghimakas nga makadulong sa aton diri sang medalya sa probinsya sang Iloilo. Yes, Bert, no? So, inigin author naton about, I think, 2020, no? So, before, during COVID times ni, no? 2020. Pero, ini na implementar talang last year. So, last year, nakibot kita nga no kanami isang performance ang atong kabataan. I think we were almost overall bala kita, no? Last year, nga kanami gid sang performance ang kabataan naton elementary man sa high school. So yes, dito nakita naton nga I think no sa akon man ginapati nga tungod man sa incentives ang kabataan naton naganya man no kay malang mga incentives sa dako ini like maghambal ka nga kung palaro pambansa no kung palaro ang palaro nga dan pilang premium sa to sa kabataan ta I think we were around per medal, example lang, ehemplo, kung gold medalist ka, 8,000. Kung silver, 6,000. Kung bronze, may 4,000 ka. Pero kung duwa man ang imong medal or tatlo kung apat man da, i-multiply taman kung pila man ang nabaton mga gold na silver or bronze. Kag, hindi ilang ang aton athlete ang ginatagaan, pero at the same time, gahatag man kita incentive sa iya nga coach, assistant coach, sa mga trainers, sa official chaperones, ginatagaan taman sila incentives. Kibalaan taman ang kabataan nga atleta ta, hindi man ini sina manigasog, kagbudlay man sa ila kung wala man support sa mga coaches nila, sa trainers nila, sa mga chaperones ta. So, yes, last year lang, ang aton incentives sa kabataan. Bala mo, hindi lang, explain ko lang, no? Kung ikaw una, especially subong kay palaro, kung ikaw nakalambot sa regional competition, kag dito na gold medalist ka man abi, no? May ara ka man pagid nga incentive. So like may sa gold may 5,000, sa silver may 3, sa bronze may 2,000. So kung pila mo ng medal nga nakuha mo to sa regional, sa example di Wabra, ginatawag to, no? Western Visayas Regional Athletic Association meet, amo man na may ara ka man incentive to. Kung may nadaog kapagid sa palaro, may additional kapagid nga incentive. So, last year lang, Bert, ang nadumduman ko sa gintagaan, ta may ara to, pila kay estudyante, pinakataas, I think mga almost 50,000 ang nabaton niya nga incentives halin sa province of Iloilo. So, yes, ako to last year, I think, almost mga 4M ang naatagta nga incentive sa aton mga players from the regional level up to the palarong pambansa, no, nga mga athletes natin. So, I also was an athlete when I was in when I was in high school and college. So that time nga ni why the incentive basta kung gusto mo lang nga hampang kayo, no? Pero ti subong niya, we want to give recognition kay balanta ka gasto gasto mag-train, kapin pa subong mambal ta gani nga ang gagasto hindi lang ginatana kung kisa makita mo luod ka man sa mga trainers kung coaches kung sila pagid gani ang gagasto para sa ilang mga athletes, no? So this is one way nga magpapasalamat kita. Dugay na ni tani pero ti subong pa lang na obra, pero amuni is one way nga pagpasalamat sa Iloilo provincial government, no, sa aton mga athletes nga who gives recognition to the province of Iloilo. Kag sa siniti gina-expecta nga mas damo pagid sang mga atleta nga magatuhaw kag magahimakas pagid nga magadalas ang dungog sa probinsya. Kay bangod man nga ti may ara sila sang ginalauman nga pagkakilalahon gid sila magluwas sa medalya, may reward gid sila nga pagadalon sa ila panimalay. Yes, that's true, Bert. Kag hindi lang man ang gina-recognize ta, hindi mga
kabataan lang, hindi elementary lang, hindi high school students, o kung college, no? Bilang ang ato sa itong ordinansa also includes, no, athletes nga nakalambot sa ASEAN Games, sa SEA Games, or Asian Games, malang, no, may ara. Pagid makalambot sa Olympics, may ara magkita nga ginahasag na incentive sa ila. Like, example lang, no, kung ikaw nakalambot abi sa Olympics, you are an Ilonggo representing Iloilo. Ang bugal mo gid yung Ilonggo ka, gindala mo gid ang ngalan sa Iloilo, no, to the Olympics. Kung nagdaog ka sa gold, you will receive 500,000 pesos from the province. Yes. On silver medalist, 400,000, sa bronze is 300,000. No, so including ning Paralympics nato. So yes, basta importante lang ang imo gin-intrahan are DepEd, sanctioned by DepEd or sanctioned by the Philippine Olympic Committee ng mga tournament. So amo ni ang aton incentives sa mga athletes ta from the province of Iloilo.